May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag saramang kay malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banuasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Pagsasko sa iyang Facebook account ang rason sa construction worker sa pagpatay sa 13 anyos. Mga eskwelahan ginhingyo nga magbulig sa kampanya para magpabakuna. Cadiz City nag-require sa mga empleyado kag consultant nga magpabakuna. Duha ka mga negrense nakasulod sa top 10 sang civil engineering licensure examination. Kag sa Digicast Weekend, Spring Water Mini Resort sa Murcia sa tripping ni Ruming, kag tagpangapin sa environment sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga kabataan upod ang ilang mga guardian na nagpadulong sa vaccination center sa Magic Land sa Silay City sa pagsugod sang vaccination drive sini. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, mga 1,000 ka mga kabataan lakip na ang ilang mga ginikanan o kun guardian ang nagpila para sa bakuna. Yadto si Governor Eugenio Jose Lacson nga padayon ng paghaylo sa publiko nga magpabakuna para mapangapinan ang kaugalingon kontra COVID-19. Ang ginbuta nga vaccination center sa among amusement park ang kabahin sa pagsuporta sa Magic Land sa kampanya para sa bakuna kontra COVID-19. Tubtob sa Disyembre 16, ang vaccination center magluwas na lamang sa kada Lunes. Kag ini ang mag-resume sa ikaduha nga semana sang Enero sunod sa marketing sang among amusement park. Magabato naman ang mga menor de edad nga nagpabakuna sang libre nga entrance ticket kag sarang nga magamit sa isa ka semana matapos nga sila ang nabakunahan. Sa number 9, 18-day campaign to end violence against women ang ginsuguran sang kahapon nga adlaw. Lubos ang suporta ni Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa among nga sa probinsya. Isa ka programa sa social hall sang Capitol ang ginsakdag kung sa diin ang mga napakigbahin ang naghatag sang ilang message support kasaglagda sang ilang pledge of commitment sa pagtibong sa mga kababainhan. Ang Safe Space Ordinance ang ginagdaan man sa among programa. Duag orange ang ibabaw nga nagasimbolo sang kalipay, kabaskog, determinasyon kag kapag-on sa mga kababainhan. May mga orange ribbons nga gipangtakod. Sang gabi, ang lighting sang provincial capital ang orange man nga nagapasimbolo sang masanag nga palaabuton sa mga victim survivors sang violence against women. On our end, we will make sure that you are well protected, particularly in your workplace. To everyone present, as we seek to foster consciousness against this violation of the fundamental right of women to live a life free from violence, bear in mind that awareness raising is a process and that we need to remain patient and at the same time relentless in our cause for us to succeed. Sa number 8, alkalde sang Bacolod ang hugot nga nagapaandam sa publiko sa posible pagsaka ng COVID-19 cases bisan pa nga naghalog na ang restrictions. Kung tan-awon ang pagdagsa sang tawo ilabi na sa mga magagmay nga kabataan sa mga mall kag bisan sa iban pa nga lugar sa Bacolod, halos dako ang kinalain kung ikumparar sa nagliligad nga bulan nga mataas pang alert status ang syudad. Humalin sa nagligad nga semana, may 29 naman ka barangay sa syudad ang wala na sang COVID-19 active cases. Pero
Para kay Mayor Evelio Lunardia, dapat gihapon maghalong ang publiko bangod hindi pa ini ang tion para magbuya sa hugot nga pagpatuman sa mga minimum health protocol. Bisan ginakalipay sa alkalde ang paglubo sa COVID-19 cases, kadungan sang pagpaidalom sa Bacolod sa Alert Level 2, sa gihapon nagapaandam siya sa publiko angot sa paglaton sa virus. Inibangod man nga may mga pagsaka sa COVID-19 cases sa iban nga pungsod. Tanaw ko daw nabuyan sa Turel ang iban. All of a sudden nagdamo tao, but and we're happy about that. But at the same time, we have to keep on reminding and even warning our people that in other areas like Australia and Netherlands and some Germany and places in Europe, nagbalik. So we must continue to exercise safety protocols. Sa number 7, Director sa PNP Regional Office 6 nagpahanumdum sa cleanliness policy sa mga kapulisan sa iyang pagbisita sa Negros. Nagpadulong subong nga adlaw sa probinsya si Police Regional Office 6 Director Brigadier General Flynn Dongbo para sa iyang command visit sa mga police offices. Una nga nagbisita si Dongbo sa Negros Occidental Police Provincial Office kung saan siya nakisugilanon sa mga kapulisan sa probinsya. Iyang ipahanumdum sa mga pulis ang pagpadayon sa cleanliness policy nga programa sa nagretiro ng PNP Chief nga si General Guillermo Elazar. Iyang ipahanumdum ang pagpabilin sa katinlo sa mga police stations kasubong man ang pagpanilo sa komunidad. Isa sa dapat nga tipigan sa kapulisan sunod sa kay Dongbo among ilang nga trabaho nga sila man ang mga magpabilin nga matinlo nga mga pulis. Matapos ang pagbisita sa Nokpo, sunod nga ginabisita ni Dongbo ang Bacolod City Police Office kung saan siya sadto ang nagpungko bilang City Director. Sa number 6, arestado kagabi ang 35 anyos nga si Lester Tindok matapos makuhaan sa masobra 2 milyones pesos nga balor sang iligal nga droga sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Purok Dalawidaw, Barangay 16 sa Bacolod City. Ang suspect nga isa ka tricycle driver ang ginakabig high-value individual. Apat ka plastic sa nga 19 ka sachet sang ginapatihan shabu nga ginabulubanta nagabalor sa nga 2,040,000 pesos ang nakuha sa iya. Suno kay Major Ramel Sarona na preso na sadto si Tindok bangod man sing iligal nga droga kag siya ang nakagwa sang Marso sinila nga tuig. Ginahibalo sang PNP kun bala siya ang katapos sang drug group bangod sang balor sang droga nga nakuha sa iya. Makikiray, bakunado na ako. Ikaw, ya? San o ka pa magpabakuna na para bansik ka? Ganang. Sa number 5, sa Banwasang Kawayan, isa ka Iloy na sapwan nga patay sa katubuhan, may laslas ang liog sang biktima. Patay na sa nasapuan sa isa ka residente kahapon ng 35 anyos kasi Agnes Ban sa sulod sa katubuhan sa barangay Mambugsay sa Banwasang Kawayan. Sa pagpangusisa sa Kawayan PNP, Miyerkules sa gabi isang makabati sang singgitan ang mga residente sa among lugar kag pagkaaga nasapuan na lang nga patay na ang biktima. Sunod sa kay Major Norberto Barniso, hepe sang Kawayan PNP, ang biktima ang may pila sa liog tugas ang paglaslas kag sila ang may persons of interest na sa karon. Personal nga dumot ang ginatanaw nga motibo sa PNP sa pagpatay kay Ban. Sa number 4, mga universidad kag kolehiyo ang ginahinyo sang alkalde nga suportahan ang kampanya sa pagpabakuna agud tumalambot sang Bacolod ang herd immunity. May report si Nico Delfin. Pinakamadamo ang masobra 13,400 ka mga persona nga nabakunahan sa Bacolod sang Nobyembre 23. Pero manubo ini kun ikumparar sa 22,000 nga mangin daily quota sang syudad sa natala na nga 3 days National Vaccination Day sumugod Nobyembre 29 hasta Desyembre 1. Suno kay Mang,
Executive Director sang EOC, mabudlay para sa ilang malabot ang 66,000 nga kota nga ginatag sa Department of Health para sa bayanihan bakunahan. Gani sa meeting ni Mayor Evelio Leonadia, kaupod ang katapos ang Negros Occidental Private Schools Sports Cultural Educational Association kag Association of Colleges and Universities in Negros Occidental, naghinyo siya nga masuportahan ang vaccination program ilabi na sa natalana nga national vaccination sa madason nga simana. Ilang mga the market here is are people who are supposed to be responding to our information education campaign. So kadako silang sector, we are hoping that many will cooperate on those vaccination days, no? Ang University of Negros Occidental Recoletos isa sa mga ginpasalamatan sang alkalde matapos ang duwa ka adlaw nga on-campus vaccination program nga kabahin sa mga tikang sang syudad para malabot ang herd immunity. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, mga empleyado kag mga konsultant sa Cadiz City gina-require nga magpabakuna. Inisandig sa ginpapanaog nga memorandum order ni Mayor Salvador Escalante Jr. sa pagpasiguro sa health and safety sang mga ginaserbihan sa syudad kasubong man sa mga kaupod nga nagatrabaho sa gobyerno. Gani sunod sa alkalde, ang mga natungdan ang dapat nga mag-submit sang ilang vaccination cards o certificates sa ilang tagsa ka mga department heads sa Lunes, Nobyembre 29. Dugang pa ni Escalante, ang mga unvaccinated employees sumugod sa Disyembre 1 ang mag-submit sang negative RT-PCR test result o kung negative rapid antigen test sa kada semana. Ang hindi makasubmit ang pagkakabigon nga absent. Ang mga gika naman sa national government agencies nga wala sang vaccine cards ang hindi pagtugutan nga makasulod sa City Hall. Ginahaylo naman ni Bago City Mayor Nicolas Yulo ang mga empleyado nga magpabakuna santo sa National IATF nga resolution sa pagpabakuna sa mga empleyado nga yara on-site. Sunod sa kayulo, sa initial nga feedback, wala man sang may mga reklamo nga nabaton sa among nga pulisa. Sumugod Disyembre 15, ang wala pa makapabakuna ang dapat mag-submit sa negative RT-PCR test result sa kada 15 diyas. Ang may kapaslawan sini ang pwede nga hindi pagbatunon sa trabaho. Parayon man ang kampanya sang Bago City sa publiko para sa bakuna kag wala pa man makasugod ang National Vaccination Days, ini ang ilan nga ginasugdan. Ang kalabanan nga nag-negative feedback sa amon nga Facebook page ng City Bridge are not employees. So as far as employees are concerned, wala pa man ko kabati nga may adverse reaction. But there's a big percentage of government employees, kapin pa ang mga regular employees. Dako na nga percentage ang nabakunahan. Sa number 2, duha ka mga Negrense ang nalakip sa top 10 sa Civil Engineering Licensure Examination. Bugal ka ginkalipay sa pamunuan sang University of Negros Occidental Recoletos nga rank 2 ang Civil Engineering graduate nga si Charlene Grace Helutin nga nakakuha sang 92.75 average nga licensure examination sa Professional Regulation Commission sini nga Nobyembre 2021. Sunod kay Engineer Christopher Taclobos, ang Dean sang College of Engineering sang UNUR, ginapaabot niya na nga si Charlene nga anak man sang iya kaupod nga profesor sa universidad ang mangibabaw sa licensure examination. Rank 6 naman si Sergi Luel Rufo sang Carlos Hilado Memorial State College Talisay nga nakakuha sang 91.50 nga average sa licensure exams. Kabahin sila sa 2,374 nga board passer sa masobra 6,000 nga nagkuha sang exam karon nga tuig. I knew her potentials, no? So that's it. So damo gid nga kalipay ang amon nabaton subong. Dako-dako gid nga kasadya. Because we are number 2. In fact, it was in 2014 in the person of Engineer Kosi that we also ranked number 2, no? So she's really a gifted student, no? Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
Bangod sa aligasyon nga ng Sasko sa Facebook account, isa ka 13 anyos ang ginbuno patay. Suspect gipasakaan sang kaso nga murder. Yaring report. Na-detain sa karon sa Police Station 8 sa Bacolod City ang 18 anyos nga construction worker nga si Edmond Sobrigon. Miyerkules ang iya ginbuno ang isa ka 13 anyos nga solterito sa may Purok 6 Barangay Tangob sa Bacolod City. Suno kay Edmond, naakig sa kay ginsaskuan sa biktima ang iya nga Facebook account. Ano natabo nabilin mo yung account nga bukas? Hindi agin dugin ano yun daw. Ginsudlan? Oo. Tapos? Gin dugin na gamit ka bla. Tapos? Ano ginubray sa imong account? Dugin na yung putangan niya mga binato. Amukon nga sa Miyerkules ang gabi, iya ini nga ginbatayan kag ginbuno sang ice pick. Sunod sa commander sa Police Station 8 nga si Major Jory Puerto, nagsabtanay pa ang duha kag ginhali na lang sa ginbuno sang suspect sa dalan sa guwa sang kompyuteran. Nagambal ko ni ang biktima nga ambot sa imo ay. Muna bala. Oo. Kasi nabatian ang witness. Tapos nagwa ni ang atong suspect. Muna nga nanggulat siya sa gwa. Natayan niya nga daan. Natayan niya nga daan. Di pagwa sang victim tanga minor de edad. Ginkastigo ginbuno-buno yan eh. Sa siningadalan natabo ang pagbuno sa biktima. Nakadalagan pa ini sa kompyuteran para magpanugid sa iya nga amay. Ang bata nagdalagan pa kunta ni mga itabang sa iyang amay sa sulod sa kompyuteran kay diri siya nabunan sa gwa lang. Giningagaw pa siya nila dason karga gibuligan yung karga sa tricycle para madala yon sa ospital pero ang bata napatay. Matapos ang insidente, nag-surrender man sa PNP ang suspect. Nagapanawagan si Sobrigon sa iya mga ginikanan nga bisitahon siya sa presuhan kay wala gid sila makapakita sa iya. Ano, ngayo lang ko tanay bulig kay nanay ko kay tatay. Buligan mo din magbaon mo kompleto to na. Kahapon, ginpasakan ang kaso nga murder, batok sa iya. May mga kalingawan naman kami nga ginhanda para sa inyo sini nga weekend. Sa Sabado, amon ka mga dalon sa isa katago nga mini resort sa Murcia. Kung lang tawon sa pictures, daw edited ang amo sini katinaw nga tubig sa siniman nga man-made pool. Spring water ang nagasulod diri. Pati ang bato kag bala sa idalom, klaro katama. Ining lugar nga masabi nga ginakatuan sa mga bikers kag pinaagi man sa bikers na promote ang ining spring resort. Pwede man makadala sang sunog bahon para makabanding ang pamilya kag mga abyan. May araman sang suba sa kilid nga pwede mapaliguan. Aton ninitultulwa sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag sa Domingo naman aton kilalahon ang grupo kag persona sa likod sang pagprotect sa Danhugan Island nga isa ka sanctuary. Hindi mahapos ang pagpangapit sa sininga isla pero nangin posible sa ilang pagpaningwa. Sila man ang grupo nga sa likod sang kampanya sa mga kalanaan kag kapihan nga untatan na ang paggamit sa plastic. Ginsuportahan nila ang ideya sang sininga mga negosyante kung paano malikawan ang paggamit sa plastic. Aton sila nga kilalahon sa Domingo sa Baganihan. Barb, sa kaklaro sa tubig, dupati konsensya ko do kitao na. Nakita ko gid may gamba kung grabe ba do pating tiil mo sa dalom makita mo. Kag kaklaro-klaro, gaputi ka kung dara sa tubig. Kag deson ming kay spring hindi na siya sakit sa mata, di ba? Miski magbuklat ka sa dalom tubig. Pwede ka to kainom sa matangga swimming ka pati. Pero kung namin, Barb, kay tago siya nga lugar kag because of the bikers ni nga nagakato dito, nagaka-promote siya. Amo na nga lubos pag siya nga or amat-ama siya nagaka-discover. Yes. Kag, amoy ito mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!